Ginanunsyo sang Iloilo City Police Office o kon Icpo nga magapatuman ng ila talatapan sang Pulo ka Adlaw nga gun ban para sa 2024 Dinagyang Festival. Enero 16 ang ginpirmahan ni Chief PNP Police General Benjamin C. Acorda Jr. ang suspension of permit to transport and carry firearms outside residence o kon PTC4 para sa pagahiwaton nga nasambit nga kahiwatan sa bug-os nga syudad sang Iloilo. Nangin epektibo ang gun ban kaina alas 12:01 sang kaagahon Enero 19 tubtob Enero 29 sang amuman nga oras. Angot diri ang mga miyembro lamang sa Philippine National Police o kon PNP, Armed Forces of the Philippines o kon AFP, kag iba pa nga law enforcement agencies nga nagaperform sang ila duty sa nasambit nga kahiwatan ang amo lamang nga makadala sang armas. Lakip man sa ginadumilian amo ang pagdala sa mga matalom nga mga bagay, hinganiban kag mga kontrabando. Ang pagpatuman sang gun ban sa tion sa Dinagyang Festival ang isa ka pamaagi sang Icpo nga mangin firearm free sa pagpasidungog kay Senior Santo Niño. Ini si K5 Nicole Castañeda Teprado para sa kampyon nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, ang kampyon nga estasyon. K5 News FM. This news is brought to you by: do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.